ang pamilya isa sang pinakaimportante nga bulutuan sa aton mga kabataan halin sa ilang pagkatao kag bisan pa sa ilang pagdinalagko. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagbusisi sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyo masunson nga host. Kag sa sining tion sa aton nga pagtuon sa ikadwa naton nga leksyon sa sining aton katapusan nga quarter sa tuig 2020, mayari kita duha ka mga resource persons nga ako nagapati nga may ikahatag kag may ikashare gid sila sa aton nga pagtuon labi na may tungod sang familia. Ang akon una ipakilala sa inyo si Ma'am Omega Galvi Albao. Siya isa sang aton mga CIs, clinical instructors diri sa School of Nursing sa Central Philippine Adventist College. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw man sa aton mga tagapamati. Yes. Subong especially sa Facebook or sa YouTube nga nagasubaybay sa programa sa aton nga lesson study. Salamat gid, Pastor, sa pag-invite Yes, sa ma'am. akon subong. I'm in a way excited kay tungod ang aton nga lesson subong ka exciting Yeah. kag daw ka very practical. Yes. Practical. Kag ma-apply mo gid kay tungod bahin sa pamilya. Yes, ma'am, thank you Family. gid sa imong pag Thank you man, Pastor, sa pag-invite sa akon. Ang ikaduha na kon nga ipakilala sa inyo mga kauturan, wala sang iban ang aton nga industrial business manager diri sa Central Philippine Adventist College. Siya ang nagamanage ang tanan nga mga industry diri sa CPAC kay may tungod sa tubo, sa talamnan kag sa iban pa nga mga industries naton diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir Romeo Fornes Banjola. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Ako nagapasalamat gid nga nakigisa ka bahin diri sa mga programa. Yep. Kag imo giimbitar nga makigbahin sa sining programa gani ako gid ginkuha ko ni gidawat ko ni nga challenge para man basin makatabang Yep. kag makahatag sang mga kung ano man ang akon ikabahin Yes. sa aton nga mga kauturan nga nagapamati sa Facebook kag sa YouTube. kag inatanan ginadawat kong isa ka pakamaayo Yes. sa akon man kaugalingon samtang ako tuon kag makigbahin sini nga mga buluhaton. Yes, and that's correct, sir. Ma'am and sir, sa aton nga leksyon, isa sang mga punto na kon why I invited you people nga hindi mga pastor, kay tani mga pastoral na diri. But one thing akong gina-emphasize nga aton leksyon, hindi lang para sa mga pastor. Hindi lang ang mga pastor ang maka-explicar sa atong leksyon, but any member of the church can be a channel sa pag-explicar kag pagpatag sa aton nga leksyon. So, kamo hindi mga pastor, but yet I know you can help sa pag-explain sa aton nga leksyon sa sini nga semana. Apang sa hindi pa kita magbasa sang balaan ni kasulatan sa aton sadsaran nga teksto, ako na naitamyawon ining aton mga kauturan, si Dr. and Mrs. G.C. Aragon, din sang aton nga School of Theology, si Ma'am Julie Joy Lasificar, ang aton nga din sa School of Nursing, si Doc Arnel and Dr. Arsenal, ang aton nga din sa School of Arts, Sciences and Education, si Ma'am Christy Duroy,
ang aton nga Dean sa School of Business and Accountancy. And then si Doc Carlos Hardiniano ang aton nga Assistant Dean sa School of Engineering and Technology. Akon man ginatamyaw si Sir Tony Panton dira sa Takuling, Bacolod City, si Sir Joseph Dondon Pinunggan sa Hinubaan, kaupod ni Sir and Mrs. Tony Gabat Draman sa Hinubaan. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Si Ma'am Hazel kag si Chippy Martinez sa Walabes Hotels dira sa Rojas City. Ang Diyos magapakamayo sa aton nga tanan. Mga kauturan, hindi ka mo malipat. Ara kita sa Radyo Bandera every 9 o'clock in the evening up to 9:40 Friday evening. Mabatian man kita sa Hope Channel Southern Philippines sa General Santos City kada Sabado sing aga, kag sa radyo natin dira sa Hinubaan Negros Occidental kagahon sang aton Sabado nga aton nga inugpahuway. Kabay pang ang Dios magapakamayo sa aton karon. Sa hindi pa kita Ma'am Omi, Sir Banjula, sa aton nga pagtuon sa aton leksyon 2, ang familia in relation to education, aton anay duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kag langit no namon nga Amay, sa sinigin nga tiyon kami nagapasalamat. Nga ikaw naman magaupod sa amon, kag amon ginatugyan ini nga pagtuon. Ginoo tudloi kami, kag kabay pa nga imo ipahibalo sa amon ang mga tinago kag ang mga importante nga mga puntos hining amon leksyon ang familia sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Sir Banjula, ang aton sadsarang nga teksto. Ang aton sa nga teksto makita sa mga Hulubaton, Kapitulo 1, versikulo 8, nagasiling, Anak ko, pamati ang pagtudlo sang imo amay, kag indi pagbayai ang kasuguan sang imo iloy. Amen. Yes, kanami mga kauturan sa aton nga teksto, Hulubaton 1, versikulo 8. Yes, Ma'am Omi, ang aton subong nga leksyon is about family. Sa imo ginhambal kay nga kanami ka importante ka practical kag benepisyo gidiya sa familia. That's why kamo ang akon nga gin-imbitar because even though ang inyong mga familia hindi perfecto, but at least you have a good and nice family, Sir Banjula. Yes. Ang atong leksyon sa atong introduction naghatag sa aton sang emphasize ang isa ka punto nga ang education hasta sa kamatayon sang tao. Halin gid sa pagabunag, ara na ang edukasyon, ara na ang pagtuon, tub-tub gid, hindi ginamaunta, tub-tub nga moadaan ka ginaawa. Na, tiya mo man na siya. And then, ang isa sang ginatudlo sa aton, nga aton nga leksyon tani, ang gina-emphasize sa aton, nga ang center sa aton nga pagleksyon, sa aton pagtudlo ang Ginoo. Nga we will be teaching the goodness and the greatness of God. Yes. Ma'am Umi, ano pang imo makadugang sa atong introduction? Madumduman ko lang, Pastor, no? Yeah, ho. Nga, when we are talking about education, ang goal naton sang education, halin sang pagkabata, bisan hasta subong, is always to remember nga ang aton nga purpose is to restore Yep. the image of The God. image. Kanami, Ma'am Omi. Yes. Especially sa aton mga kabataan. Kabataan. Yes. Ang isa pagid ko nga madumduman, Pastor, is ang aton nga mga kabataan are considered as lent to us by God. Ginpahulam lang. Ginpahulam. Yep. So, pangitaon ina sa sang Ginoo sa Amen. aton. Ano ang gintudlo mo sa akon mga lambs nga ginpahulam sa inyo? Yes, mga ubiha nga gintugyan lang sa inyo. And God knows, pero may ko gina-emphasize, ma'am, nga ang Ginoo na kahibalo, nga gintugyanan kita sina nga mga kabataan, ginpahulam sa Ginoo sa aton because God knows nga kabalo kita magtatap sina. Yes, Sir Sir Romeo. Yeah. Ang ako lang sini Pastor no nga, muna siling sa nasiling nimo nga, ang pagtudlo sang kaayo kag kadako sang Ginoo. Yes. Ang matudlo naton sa kabataan nga kung amo permis na aton mahatag sa atong mga kabataan, matudlo naton sa atong kabataan, makita nila nga
sa tanan nga panahon gali wala sila sang liwan gid ang pan kundi Yep. ang Ginoo lang gid. Kanami Kung nga amo punto, na siya sir. atong Oo. itudlo sa atong kabataan, wala gid na sila problema. Yeah. Kay may ara sila pirmi nga Dalang masaligan, pan, oo. dalang pan. Nga ang Ginoo nga akon ginaserbihan. Dako Dako. kag Kag makabulig. makabulig. Kag maayo gid siya. Kag maayo gid siya. Goodness and the greatness of God. Kag maumi ang isa pagkapunto nga bisan siya ring Solomon nagsiling, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Nga ang kadlok sa Ginoo, ang pagkilala sa Ginoo, kung ano siya kadako, kag kung ano siya katutom, kag kung ano siya sa kanami sa Ginoo, kung ara na sa huna-huna sa mga kabataan. I am sure that would be enough nga makaguide sila for them to become successful. Okay, kadto kita sa aton nga Sunday nga election, the first family. Sir, anong imo diri? I will give you the first shot. The first family. Anong natalupang dani mo diri? Ang first family amo gina siya ang si Adan kag si Eva. Yes. Nasiling dragan sila gid ang ginhatagan sang Ginoo sang mga instruction, ginhatagan sila, gitudloan sila sang Ginoo kung ginano sang Ginoo paghimo sang langit kag sang duta. So sila gid ang perfect tungod kay naghalin gid sila sa kamot sa Ginoo. Yep mo. Kag ang ilang instructor ang Ginoo gid. So kung sa akon ng pagtan-aw, sila gid ang naghatag sa ila kabataan, nakahatag sila sang maayong pagtulunan sa ilang kabataan tungod kay ang Ginoo mismo nga ilang naghimo sa ila, amo gid ang nagtudlo sa ila kung ano ang maayo nga mga ilang pagabuhaton. Yeah, kanami sir sang punto nimo nga si Adan kag si Eva ang gintudlo nila sa ilang mga kabataan, amo man ang gintudlo sang Ginoo sa ila. So daw paalinton lang, daw ginhimo lang nila nga kwan. Okay, nga ang pamilya, kiti wala pa man sang formal nga edukasyon sa una, wala pa man sang university during the time of Adam and Eve. So ang ilang pamilya is amo to ang school. Okay, nga ginhimo nila to train their children. Yes, Ma'am Umi. Anong imo madugang, Ma'am? Insakto, correctong ginhambal ni Sir Banjola Yeah. nga they were very lucky. Swerte sila. Yes, kay ang kanang- ilang instructor, first hand ang Ginoo gid mismo. Yes, yeah. No, in addition to that, ang ilang first lessons I think was knowing God himself. Oh. Pagkilala sa Ginoo, kung ano siya kamaayo, paano niya ginhimo ang kalibutan, kag para sa ano nga purpose ang paghimo siya sa kalibutan. However, nabutang diri man sa aton nga first part lang to sang lesson, pastor Yes, nila. yes. Oo. That was before the fall. Mm-mm. Pero sang nagkasala na sila, may bag-o nga leksyon nga gintudlo. Yep. So, ina siya isa ka part na siya sang ilang nga lesson nga kinahanglan itudlo. Kag pasa na nila sa mga kabataan nila. Included dira ang plano sang Ginoo kung paano niya i-save ang kalibutan. Yes. Oo. Kag kung ano nga sakripisyo ang ginhimo sang Ginoo para nga kita sa ulihim masalbar man. Yep. So part na siya sang ilang lesson as first parents, which until now is still considered as the point or the focus sa Yes. education Sa naton. education. Bisan sa after how many years Yes, na oh. nagliligad. Kag until now, Ma'am, that kind of instruction, that kind of lesson is still karon hindi lang applicable but still the best type of education. Ang dito sa Garden sang Eden. Yes, sir. Gahuna-una gani ko karon pastor sa aton kahimtang bala. Siring ko mas maayon tan ikon ma-realize ang mga ginikanan nga sa una nga mga panahon ang ginikanan gid mismo ang nagatudlo sa Natudlo ilang gid kabataan. mo. First hand. Karon daw ginabalik nga naman opportunity karon sa ginikanan
ilabi na sa mga elementary sa mga high school nga sila gid mismo mag-guide sa ilang kabataan Yeah. sa pagtudlo tungod sa karon nga panahon Nga COVID. nga COVID, no? So, laguna-una ko kasi ko, mas kung na-realize na sa atong mga Yeah. ginikanan, amo na siya dako nga opportunity. Yeah. Nga makatudlo gid sila sing maayo sa ilang kabataan kay tungod kay na lockdown man. Yeah. Okay. Yes, kanami sina nga punto sir, and then there is blessing or there are blessings sining aton nga mga experiencehan subong sa aton nga new normal. Okay. Nga ang eskwela ara na lang sa balay, pinagi na lang sa modern technology. Pang-isa pagid nga akong natalupangdan sa aton nga unang election, the first family. Isa sa mga lessons, isa sa mga ginatudlo sa aton unang ginikanan sa Edan kay sa iba sa iyang mga kabataan. After ma'am, nga nagwa na sila sa Garden sang Eden. Dito na sila sa gwa ang about ang familia, the same thing. Ara gyapon ang practical thing. Actual demonstration. Okay, naga-worship sila, naara ang mga doktrina ginahatag yapon nga ang Ginoo maayo kaga and then ang ilang nga paghiliusa fellowship, okay, and then evangelism and service. So ini amo ang mga lessons nga ginatudlo ni Adan kag Neva. Ang service, ang pagbuliligay sa kada isa kag isa, ang evangelism, ang pahibalo permis sa ila, ginatudloan sila kung paano maghalad, paano simba sa Ginoo nga mahigugmaon gyapon sa ila. Kag isa pagid no, ako ni ginambal kay na sa inyo ma'am kay sir nga kanami gid bala kon i-demonstrate gid sa kabataan ang gusto naton nga buhaton. Isa sa akon mga regrets nga akong ginambal kay na nga kanami gidya nga ang kabataan ibahin naton sa paghatag naton, pag-uli naton sa ikapulo sa aton pagka mahinatagon tudloan ta gid ng kabataan nga sa panahon sa simbahan dito sila tagaan ta sila sang mga ama, mga kwarta nga sila mismo ang maghatag. Na madula na sa matamat na ang pagkamaiyayahon sang bata. Kag ma-emphasize ta sila nga ini nga portion ikapulo ni. So, okay? So kamo sini sa Sabado, kamo sini mabutang sa sa offering bag. Kanami kun ina nga klase sang practice, mahatag ta ma-emphasize ta sa kabataan. Now, let's go to Monday, the childhood of Jesus. Ma'am Umi, ano ang rule, ano ang bahin ni Joseph kag ni Mary sa nga edukasyon ni Jesus while Jesus was with them? Pastor, kung ibasahon taliwat ang Desire of Yeah. Ages, Okay. gin-detail ni Ellen White kung ano ang role both sang mother kag sang father ni Yes, Jesus. okay. When it comes to the scriptures, wala si Jesus nag-eskwela dito sa eskwelahan Yeah, sa mga formal, rabay. no. Diin siya nakatuon sang iyang scriptures dira sa lap sang iyang mother. Mother, oo. Diin siya una nakatuon pangamuyo ara sa lap sang mother niya. Yes, oo. Diin siya una nakatuon sang pag-appreciate sang creation sang Ginoo. It was at the lap of his mother. So, those things usually, amo nang ginatudlo naton sa eskwelahan. Kung ikaw, mother, in other words, you are the first teacher sa iyong mga bata. On the other hand naman, Sir Banjola, no, ang skills nga natun-an ni Jesus, practical skills, labor, Yeah. manual labor, natun-an niya sa father niya. Yeah. He became probably one of the most sought for nga mga karpentero kay Karpentero. tungod sang iyang perfect nga obra. Di Yep. niya nakuha ina nga talento kag ina nga skill. Ang father niya, I think, was the one. It was Joseph who taught him Yes. the skill. Ma'am, kanami nami sa imong gin-emphasize nga ang mga alphabets, ang mga pagbasa halin sa kay Mary na yon ang pagka-practical nga tao kay sir kanami gid sang kabataan nga practical mo nga kabalo bala magpalupo dok sang lansang bala nga hindi lang magsalig nga kung anong gamay lang da manawag ka dayon panday kanami gid ti amo na gani nga may ara nga mga stores kita nga
do ara ang tanan dira, okay? Pareho sang do it all Do it nga do it yourself, okay? Na pareho sang Ace kag sa ano pa na nga mga stores nga ara tanan da, because we are being taught nga pwede naton mahimo ini, hindi ta magsalig nga magbayad pag kita. Kanami ko ng atong kabataan magtubo nga may ara practicality sa ila pagpangabuhi. Kumisan mag-ayo-ayo na lang sang halog nga twerka, giyo-giyo na sang twerka dira pinagi sa pliers kag sa screwdriver. At least makaibalo sila. And that's what Jesus have learned. Kag ako kapati sir, nga si Jesus manamit man to nga panday. Because ara gid permi si Jesus nagaupod sa kay Joseph nga iya nga ginikanan. Yes sir. May nabasahan ako sa pastor nga sa iyang mga buluhaton tanan perfect amo na sining Ma'am Umi ganaya nga ang iyang magpanghimo perfect. Wala sing sala. So ang pag-training sa kay Jesus sa iyang ginikanan amo na sila nga tungod sa katutom sang iyang ginikanan. So tungod sa katutom nila gipasa man nila sa ilang sa kay Jesus. Yep. Kung ano ilang natun-an sa ilang sa una, gipasa man nila kay Jesus Yep. nga amo gid gali niya ang dapat pagahimuon sa isa ka bata. Yeah. So amo na nga sa aton sa practical naton kung kay isa practical ng mga butang sa akong kabataan gani gipatesting ko gina sila tanom, may pa sila patesting ko gina sila gabot sang sabon. Mga trabaho ko kung isa ginapatesting ko gina sila og trabaho sa mga practical tungod kay ako mismo sa akong ginikanan halin gin-practice man ko sa akong ginikanan nga magmekaniko or whatever amo na sabi ko kay isa nga jack of all trade no jack of all trade pero at least ang practical nga mga butang mahimo gid siya. So si Jesus sa iyang pagdako ara gid tanan natudlo gid tanan sa iya. Yep. Kag siya isa man ka maayo gid nga bata. Kag matinumanon. Matinumanon. Matinumanon gid sa mga ginikanan. Kanami sir sang punto mo practical kag pagka matinumanon. Yeah. Si Mary nagtuman siya nga ginhambalan siya sa anghel nga ikaw mangin iloy sang anak sa Dios. Okay. Ti siling ni Mary paano ako kay amo pa ko niya. Oo, wala pa ko sing bana. But siling niya, kung ano ang gusto ninyo, kung ano ang maayo sa Ginoo, ako nga inyo ulipon, magasunod. Ti ina ang pagkasinulundon ni Mary, being the mother of Jesus, ginpalinto niya na sa kay Jesus nga magmasinulundon man. That's why ang Biblia naghambal nga si Jesus grow in wisdom and stature and favor with God and man. Nga bisan ang mga tao nalipay sang iyang pagka matinumanon. Mga utod ang aton nga leksyon, amo ang pagtuon edukasyon. Kag ang edukasyon will start at home. Karon gani sir daw hindi gani ko ay not sila nga kwan pero daw hindi kayo ko ma'am konbinsido nga ang bata nga 5 pa lang ka tuig ipadala mo na to sa ano ni sa kinder kag sa ano ni kag dito ang iban nga among patudloon mo nga ang bata gahibi pa kay kakapot pa sa nanay nga ibayaan na to sa eskwelahan sa kinder. Yes. Ang bata, yes sir, ara pag ginatani sa ginikanan niya nga mong pagtudlo. And I do not know what will the result of this kind of education we have nga 5 pa lang katuig at ito na ipadala natin. Yes sir, may dugang ka. Mayara ko nga upod sa una sa MVC si Mr. Lucinyara. Siya, sir, ang akong bata pa eskwela ko niya, walog niya katuig. Walog katuig. Kaya nga naman, mature na siya. Yeah, so masaligan na siya. So mahimo siya nga leader sa ilang nga grupo. Grupo. Tungod kay may insakto na gid siya nga isip. So ang point man siguro ni Edra nga dito palang daan sa ilang balay, gitudloan niya lang ayo dito gid sa iyang nga daan mismo sa iyang balay. Kabalo na magbasa. Kabalo na tanan. Oh, hindi isalig tanan sa maestra. Kundi kita nga ginikanan. So sa aton papagkadto sang bata sa eskwelahan, kabalo na siya. Kabalo na siya. Kabalo na sa magbasa, kabalo na sa mag 1 + 1 so forth and on. Yes, and that's correct. Pastor, Yes, Ma'am Omi. gusto lang ko magdugang no nga inang mga early years I think ang pinaka-importante dira is survival skills mo Gani, nga ina ba lang how
paano siya mag-survive later on in life kung supposed to be ina nga panahon, gintudloan mo siya paano siya maghigot sang sapatos niya, paano siya magbulig sa balay, paninlo. Ginpadala mo na sa daycare. Oo, hindi mo na sa daycare kay pag-abot sa daycare ABC na nang ginatudlo dito. Hindi na siya the practical things in life nga kinahanglan gid sang bata. Although wala kita gahambal nga i-disregard ta ang academe, no? Pero ang pinaka-importante as a child for you to survive is to be able to use ang practical nga mga skills sa kinabuhi. Nga dito ni mo makita sa balay. Dapat nanay matudlo sa balay or tatay kaya man ang magtudlo sa balay. Na kagti ang mga bata iya masunod ginayakit si nanay kasi tatay mo. Ti kita nga mga ginikanan magtudlo iya ang demonstration mo through demonstration ngay demonstrata Modeling, pastor. modeling and Role that's correct. modeling. Role modeling nga amo ni maghigot, amo ni maghugas ng pinggan, amo ni magbutang sang kutsara. Kay at that time ina ang makabataan pwede na sila mo nga mga 5 ka tuig, okay, kamo to magkuha pinggan, kuha to kutsara, okay, amo ni pagbutang. Hindi mo na matudloan dito ya sa school. ABCD na to yang itudlo sa mga pamilya, sa mga teachers sa school. So, but anyway, at least, kaya mo na nasubong atong edukasyon, i-augment na lang natin. Reinforce na lang natin. Nga pagpauli ang bata, parents has to take over. Oo. Nga dira ang mga practical kay ti amo nang ginahimo ni Jose kag ni Maria sa kay Jesus nga ara kay ti si Jesus wala tuya kagi sir formal education. Nag-edad na lang siya 31, wala gid siya kakadto sa anong eskwelahan, anong university, ara lang gid sa kay Maria kag kay Jose ang practical things in life. Kadto kita sa aton nga Tuesday communication. Ma'am, anong imo nakita diri sa communication in education? Pastor, on my point of view, kung educator ka, dapat kabalo ka Palinton. paalinton sa imo estudyante kung ano ang gusto mo ipa-learn sa iya. Amen. Oh. So, bisan ano kadamo, kung ano ka kaalam, Sir Banjola, bisan ano kadamo, sang imo nga natun-an. Bisan nagdoktor ka pa dira, nagdoctorate, nag-PhD ka pa dira, kung hindi ka kabalo mag-convey sang imo nga knowledge sa imo nga mga estudyante, Failure. mahambal ang estudyante mo. Why kuya sang natun-an? Kay gabasa man lang to si sir. So the same is true kung sa balay kita, when we try to teach our children, we should know how to communicate with them. Yes, kanami. Dapat kabalo kita kung anho naton pag-istorya sa ila, hindi lang tas tanan nga oras, sir, mangakig. Kay hindi sila kabalo sang aton ginatudlo sa ila. So we should know how to communicate with them. On top of that, para maka-communicate kita maayo sa ila, dapat ang aton nga relationship. Kung sa nursing pa, dapat makahimo ka sang rapport. Yes. Say, it's a relationship It's a between relation you and your between patient. the Kung sa patient. nursing pa, kag kung sa mga kabataan mo, dapat ang na-foster mo na siya nga relationship para effective ang imo pag-communicate sa ila. So in that way, mapaalinton mo sa ila ang kung ano ang gusto nimo ipa-learn sa ila. Whether it is practical, whether it is academe, whether it is in the character that you have, nga gusto nimo i-disiplina sa ila or gusto mo ipalanton sa ila, dapat naka-foster kita sang relationship na maayo para effective ang aton nga communication. And that's correct, ma'am. Kaya ang relationship, amo na ang nagahatag, nag-build sang trust and confidence. Oo. Hindi ka man magsalig sa mga tao nga wala ka kay balo kung sino sila. Okay. That's why ang mga kabataan, may relasyon kita sa ila, ara ang ilang pagsalig, kagang ilang ang confidence sa aton. That's why, kung anong aton ginahambal sa ila, provided nga aton ma-convey, kanami sa imo nga word, nga mapalinton, gid bala, kung anong ara sa imo huna-una, amugid ang makatch up, ang madakpan sang bata, nga maintindihan niya. Amo nang nanay ko sa una, sir, kapila gina balik-balikon niya.
Amo na nga ginasunlog na mo na si nanay nga daw muha ka sa Ilonggo na wala nga sige ka balik-balik. Pero ang punto ni nanay nga hindi gid ka malipat, okay? Sugoon niya ko bakal to na asin, okay? Tagaan niya ko na hindi pa siya katag sa akon sang 5 ka pesos o kung piso nga asin, ano gani baklon mo? Asin. Pagabot ko to sa unan nga nanaog na ko sa hagdanan. Ano gani baklon mo? Asin. Oh. Na, ang punto yang nga pagbalik mo may asin ka gid. Kay kung isa malipat ng bata, kataksi pagbalik way gali asin. Yes sir, anong imo sir? Ang pag transfer or pag-communicate naton sang gusto naton ihatag dito sa aton kabataan or sa aton mga estudyante or atong tao nga aton hatagan sa instruction. Depende na akong isa pastor mo. Oo. Kay depende na sa either sa tono or sa the way nga maghatag ta sang instruction. Ang ginabutangan ni diri kinanglan mayara gid gugma. No? Ang gugma dira sa pag mo to na may relationship no. Pero paano naton ginhatag, paano naton ginhambal ining gusto nato ipahibalo sa aton mga kabataan. So, ang relationship, kung amo na sila nga, kung maayo ka mga relasyon, mas dali nimo ma-transfer. Ma-transfer ang gusto nimo dito sa ila. Yep. So, kag the way nga bisan ang tunog ani sa aton tingog or the way nga maghambal ta kinanglan gid importante kay kinanglan gid may ara gid nga pagpugong man kung kaysa komunikar ka sa isa nimo sa kabataan nimo sang maayo pero sa ilang pamati hindi maayo tungod kay kung isa basig pangakig ka dira or lain ang tuno nimo lain ang tune sa imong paghambal so hindi makuha sang isa ka tawo or sa imong kabataan so ang the way nga mag-relate ta sang gusto naton ihatag sa aton kabataan kinahanglan gid aton bantayan. Yeah. Kay basin kon hindi amo or basin lain ang ilang pag-intindi sa ang aton buot ipahangop sa ila. So may ara nga saying nga it is not what you say but how you say. Okay. The rule of parents. Sir Banjula, anong imo natalupangdan diri? Ano ya ang bahin, ano ang dapat nga buhaton sa mga ginikanan? Sa una gani diri nga mga kwan pastoro ang tatay kuno hindi nimo pag-provoke ang imong bata. No? Hindi mo pakigon. Hindi mo pag-pakigon imong bata. So kinanglan gid nga ang isa ka ginikanan may ara gid pagpugong sa iyang kagalingon. May temperance gid siya. Yeah, may temperance. Kay kung kay isa gusto ta ilabi na ning nagdako ta sa amo na sila ginasiling nila kung kay isa nga yan batasan niya sa mga katsila. Katsila. Ya kung ano ganing gusto to matuman gidayon. Matuman gidayon. Ura mismo. Oo. Amo gina siya so pero siguro ang importante dira gid nga kinahanglan may ara ta pagpugong. Kay kung kay isa kung hindi maayo man ang imong temperamento hindi maayo na siya. So ang isa ka ginikanan ang isa ka ginikanan dapat ang pagtudlo gid ni naton sa atong kabataan amo na gid na siling diri sa basin sa sunod to siya nga mga kuno diri sa darom no nya itudloan gali naton atong kabataan sang mga palatukoran sang Ginoo halin sa pag kung nagatindog man ta gahigda butang gani kuno sa atong bakalan sa atong mga balay so dako kayo ang role sang isa ka ginikanan ilabi na sang isa ka tatay sa pagdagko sa ilang kabataan tungod kay amo na iyang responsibilidad kinahanglan tudloan gid niya sa pagtahod labi na sa pag-alagad sa Ginoo. Halin sa paghamak mo, halin sa pagbugtaw nimo, paglakat nimo sa dalan, paghigda nimo, bisan sa tanan nga panahon kinahanglan ang pagtudlo nimo so modeling gid na siya modeling no ang kwan siguro kinahanglan kon ano ang imong gidahambal kinahanglan amo walk the talk walk the talk kanami sa imong mga punto sir. Yes ma'am Umi, anong imo na sidingan sa aton nga Wednesday election?
gapamati lang ko kay Sir Banjola, kagina. We have actually pare-parehas kami punto. Pero ang isa ka kathing nadumduman ko sang nagatuon ako sang aton nga leksyon is kadako sang kung ano bala kadako sang aton nga responsibilidad sa pagtudlo sa aton mga kabataan. Yep. Because we have to remember, diri sa kalibutan, kita ang mga representatives ng Ginoo. Yep. We are God's own representatives. Amen. So kung ano ang aton nga pagdala sang aton mga kabataan, paano naton sila i-training, paano naton sila gintudloan, ma-relate na nila sa Ginoo. Kung Amen. tama ka-stricto or kung kisa daw tyrant ka, Yeah. ano ganin na sa aton kung kisa si tatay sobrang stricto or si daddy gamay-gamay lang nga amo, ngakig dayon. Dayon. Ano ang una-una sa aton mga kabataan? Ang Ginoo amo man sini. Amo man sini Oo. kanami. O kung kaya man, pabaya kita yung nga ginikanan, pabaya man ang ilang pagtanaw sa Ginoo is pabaya Yes. man ang Ginoo sa Amen. ila. Kanami. So remember, ang aton nga education is going to, remember ang goal naton is education is to teach them about the true character of God. Yeah. Kung ano gid ang Ginoo, dapat aton nga responsibility as parents amo na ang daw kabugat gid sa aton no nga responsibility kay kita ang mga representatives ng Ginoo. Yep. Amo nang aton role to be the representative of God sa aton sa aton mga kabataan. We have to remember whether we like it or not, ang mga aton mga kabataan ga-respond sa aton nga pagtudlo sa ila kag they are going to make their own decisions later on in following God tungod sang examples kag sang pagtudlo nga ginhatag ta sa ila, tungod sang role model nga amot tay sina. Yeah. Ma'am, kanami sa imong nga punto ay kanami nami ang gid ko nga kung ano kita sa tubangan sang Ginoo sang atong kabataan, amo man na ang ilang pagtan-aw kung ano ang Ginoo. That's why imo ginambal kay na kita representative. Kita ang talos sang Ginoo sa aton tag sa kapanimalay. Nga kung ikaw stricto, ang ilang nga paghangop sa Ginoo stricto man. Kung ikaw relax lang, nga pawala ka lang, way kagatag sang mga pagkaon, kag way kaga-supply sang needs sang pamilya, most likely ang pagtanaw sa atong kabataan sa Ginoo amo man na, nga pawala lang man ang Ginoo. That's why kanami gid kadako sang aton nga rule sang aton nga katungdanan. Mamula na kita sang panahon ang aton nga Friday nagahambal nga lest you forget. Ang punto diri nga sa aton nga pagtudlo sa aton kabataan, aton gid sila pahinumduman nga God has been good. Okay, all the time halin sang una nga hindi ginila dapat kalimtan nga ang Ginoo tama kamaayo kag tama kama protection. Yes sir, last word nimo sir sa aton nga leksyon. Siguro aton gid amo na sa lest you forget no, lest you forget. Amo na kung kaysa na kuan ko sa akong mga kabataan nga ato gid hinumduman kung kaayo kung paano kita sang Ginoo gin proteksyonan, gin suportahan, Yes. ginhatagan sang maayo nga kinabuhi. Kinabuhi. Kay kung malimtan gani nato na ti daw siguro malimtan naton ang kaayo sa Ginoo. Kaya sa Ginoo. Kinanglan gid na siya nga bisan pa gani sa panahon sa mga Israelinhon gin-remind gid sila ni Moses nga kung paano sila gintabangan sa Ginoo pagwa sa Ehipto. So kung hinumduman na nila nga mga butang, di gina nila paglimtan ang kaayo sa Ginoo. Ginoo. Amen. Tungod kay sa kadamo nga sa mga butang nga ginhimo nga maayo sa Ginoo sa ila. Yes, amen. Mama Omi. Yes, Pastor. I would like to leave this on the point naman sa mga mothers. Yes, ma'am. No? Ang aton nga responsibility sa pagtadol, sa pagtudlo sang aton mga kabataan, amulang ginang madala naton sa langit, Pastor. Kay hindi magpangita ang Ginoo sang manggad Manggad. nga imo nga natipon, hindi siya mamangkot pila ang deposito mo sa bangko. In fact, hindi magpamangkot ang Ginoo kung pila ka bilog kalag ang imo na daog sa iya nga tiilan. Ang ipamangkot niya sa akon kung makapalangit ako sa diin si Lance kag si Shane, Pastor. Yes.
mga ginikanan pamangkuton kamo sang Ginoo, diin ang mga kabataan nga ginpahulam ko sa inyo. Where is the flock that I have entrusted to you? Ano ang masabat ta sa iya? Ginoo ari, kompleto Yeah. sila tanan. And I'm presenting them to you. Yeah. So, amo na ang goals ng aton nga education. Sir Banjola, Pastor. Yep. The goal of our education is to bring Our our children. children at the foot of the cross. Amen. Amen. Mga utod, kabay pa nga inyo na talupangdan. Wala ginamon mahatag ang tanan ngari sa atong eleksyon. Pero ako nagapati si Sir Banjula, si Ma'am Albaw, Ma'am Omega Albaw, nga amo nahatag sa inyo ang mga importante. Isa lang mga utod nga dapat naton dumdumon. Nga kabay pa nga ang aton panimalay, amo ang una nga classroom sang aton mga kabataan. Siling ni Ma'am Omi nga sa pagbalik sang Ginoo, hindi siya mangita sang iban, pangitaon niya, kundiin ang ginpahulam niya. Ang kabataan, ginpahulam lang na sang Ginoo sa aton. Kaya na kaybalo ang Ginoo, nga kabalo kita magtadol, kag kabalo kita magiya sa aton kabataan, padulong sa iya nga ginharian. Akon pangabayon si Ma'am Omi sa pagpangamuyo sa aton nga closing prayer. Shall we pray? Gracious, loving Father in heaven, we thank you so much for the blessings that you have given to us. We thank you for this lesson that we have learned today. We pray, dear Lord, that this lesson will help us as parents to guide our children to know you more. And may it be that when you come, all of us, all the members of our family, our children, will be with you in that heavenly home that you have prepared. All this we ask in the loving name of Jesus. Amen. Amen. Amen.